So, padayon ang paghulag sang low pressure area palapit sa sulod sang Philippine Area of Responsibility. Ulihi ini nga nasiplatan sa kalayoon nga 1,295 kilometers na sidlangan sang Southern Mindanao. Suno sa pag-asa posible buwas o kung sa mga masunod nga adlaw masulod na ini sa PAR. Wala pagyapon ginakuha ang chance sa sini nga mangin bagyo. Karon sa gabi o kung buwas, posible mabatyaga na ang epekto sang trough o kung extension sini sa eastern portion sang Visayas kag Mindanao. Ginalauma naman ang maulanon nga tiyempo sa pila ka bahin sang pungsod bangod gihapon sa shear line kag hangin amihan. Diri sa Western Visayas, base sa datos ng Metro Weather, may tsansa sang ulan sa Capiz, Iloilo kag Negros provinces. Mabaskog ang ulan sa pila ka lugar gani manginhanda sa posible baha o kun pag-usmod sang duta.